Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapaguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga suspek sa magpatay kay Councilor Hilario sang Moises Padilla nagsungka kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Buhawi nagluntad sa Banwa sang Kawayan. Sa balita nasyonal, investigasyon sang kailabdanan ni Senator Bongo sa overpriced medical supplies, pangunahan ni Senator Manny Pacquiao. Multiple voting days ginatanaw sang COVID task force ngay patuman sa eleksyon. Sa balita internasyonal, Moderna vaccines ay ipadala sa Japan kontaminado sa stainless particles. Sa balita sa sports, Terra Firma Jeep nakakuha sa unang adog batok sa San Miguel Beer sa 2021 PBA Philippine Cup. Sa balita entertainment, aktras nga si Julia Barreto nag-intra sa Auxiliary K9 Squadron sa Philippine Coast Guard. Samtang sa balita espesyal, mga nagakatabo sa Pilipinas pag-umpisa sa Vermont. Maayong aga Bacolod, may aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga la Webes, Setyembre 2, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone na padayon nag-apekto sa pungsod. Ang Western Visayas sakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lap na kapag-ulan bangod sang ITCZ. Mahuyang tutob kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan ang mamatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw rabot na klas 5:34 kaina sang aga magatunod naman las 5:53 karon sa hapon. Ang taob las 5:56 kaina samtang ang hunas las 3:37 karon sa hapon. Ang temperatura mamatyagan sa 25 degrees Celsius tudob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang panyawan ang nahibaluan bilang isa ka makabuhay, Okay, good morning Lailuat Action Eden and happy Thursday. Morning. Ala, ano nang imong natuyo ka pa ya? Basa ako disang hiwalayang LJ Reyes at Paulo Contis. Ay, si LJ Reyes kasi ko nagvlog na. Paulo Contis. Lain man na si ang asawa. Lain man na yung guro. Ang basketball player bla si Si Reyes ba rin? si Paulo Contis bala. Okay. Nakichismis lang. Okay. Sige. Bailandas la kay Gani, wala sila makichismis ng tagani. Why sila isang forever? Ano mo na? Naniniwala na ako sa forever. Na? Oo. Forever Bulagay. Not enough. Forever's not enough. Forever's not enough. Hambal ni Celine Dion. Yes, forever's not enough. Perfect. Good Pusa. morning for me to love. Okay, good. Kalain, Sir Kalain. Melly Lioligo. Good morning. Nadumduman ko lang. Ay, ito si Sir, sino to ka na nag-comment sa akin? Nag-my day ko Action Boy. May picture ko. Ito mga picture na ako ni Action JM. Ang comment sa akin daw si Virgin Mary. Ikaw? Oo, ito si Virgin Mary. Wow. Oh, yatay. Gani, grabe no. Nakadlaw na ko tuyotoy ko kadlaw. Ititungan ko na ano man, do suya. Sige. Doon inampi si Virgin Mary sa akin man. Sad. Sige. Ara, gyapon si Ma'am Luing Melos. Good morning. Okay. Si Miss Dolores, Ipakta Miranda is also with us. Good morning. Kay ihada ko Carol Montoya dira sa Quezon City. Good morning man. Kag kay Wensky Lim Morales. Kay Abi dira kay Nat kay August. Jeril Gadudo. Ray Barrioga kag Enrique Caballo Subaldo Jr.
Rochelle Evangelista, good morning, action boy, kagwapa Eden. Ako action boy, kagwapa Eden. Oh. Oo, wala siya No, sa respeto. description. Wala respeto. Alam mo, gid. Mga pita da sa imo Rochelle, ha? Alam mo, gid, Rochelle. Mambal sa daan nga. Yung san, panang mga pido, way mangyapon. Gani mo, bata na lang ko mga pangapi lang yan. Bia Jonathan, good morning man. Gamon ito sa kuno sa St. Peter Subdivision, Barangay Tangob. Dira sa naglibod? O dira sa Star? Nagsaylo na Diyan siya? siguro naglibod. Awa. Aga pa ba? Robert Del Carmen Cañada, good morning man sa imo. Kay Cielo Billones Arevalo, oy. Oy, Tita Shell, dato naman sa wala sa silay mo. Ay kalagawan. O sa malugo siya, oh. Sa silay naman. Parang nagkitay kami ligad. Sang saan kami ito nagkitay, man? Tika kita na ba sila ni teacher? Sang Monday. Tika kita na ba sila ni teacher mo, Romela? Tikis, ana lang yan mo na gani, wala sila nagdamo. Si Excel ang bata nila. Hambal ni Teacher Romela. Hambal, sobra pa kuno sa Siman ang iya sining bana. Kaya ang Siman, sa isa ka tuig, makapuli, nakatiner pa yung isa ka bulan. Si Tito Shelo, makapuli, isa ka tuig, isa lakad. Ano naman? Sige lang Basta makaingagaw pa, Teacher Romela. Pwede pa manguran sa Excel. Sola Mabarnacha, Sawadik, sa ano ganun? Sawadee ka Bacolod. Perfect. Norby King II, nan. Athea Kim Riman, kagay, si Carlos, kasi Michael, kuno ginatamyaw ni Cielo, no? Oo. Angela Gayondato Castillo, sa Bangga Totong mga 1, Barangay Felisa. Sige, standby na sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal, voluntaryo nga nagsungka kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, sanday Moises Padilla, Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor, kag Konsehal Jimmy Don Plaza. Sila ang personal nga nagpadulong sa talatapan sang Vice Gobernador sa Kapitolyo Provincial upod ang ila legal counsel nga si Attorney Abaygar. Suno kay Abaygar, luyag sa iya mga kliyente nga magpakustudiya sa National Bureau of Investigation Bacolod agud masiguro ang ila kaluwasan. Dunga pa ni Abaygar, mag-file sila sa petition for bail sa korte kag pangabayon nga ang NBI amo ang dapat nga magkustudiya kay Villaflor kag Plaza. Sang nagligad ni Pebrero, nag-issue sang arrest warrant sila Carlota City RTC Branch 63 Presiding Judge Cyclamen Hison Fernandez, bato kay Villaflor, Plaza, kag 12 pakayban. Inimay kang tanan sa kaso nga pagpatay kay Moises Padilla, Councilor Jolomar Hilario, sang Marso tuig 2019. Nagligad nga simana, nagsungka man kay Moises Padilla, Mayor Ella Garcia, ang mga akusado nga sanday Quintin Remo, Barangay Captain Felisa Flores Villaflor, ang bana sini nga si Jonathan, kag Konsehal Jose Morito Flores, samtang si Konsehal Vincent Garcia ang nagsungka man sa kapulisan. Nag-voluntary surrender si Vice Mayor Ayan at si FD Plaza. Tungod niya, we are seeking legal remedies. We will be filing a petition for bail because we believe they are innocent of the charges against them. Si Attorney Abaygar. Ginpahag naman ni Vice Mayor Alcide Familiaran nga dako nga hangkat sa kapulisan sa Bacolod City Police Office ang pagsolbar sa kriminalidad sa syudad. Sa interview sa Action Radio, ginpahag ni Familiaran, chair sa City Advisory Council, importante sa gayapon nga mayara sa solusyon ang krimen bangod nagatugas ang kakulba sa tion nga may mga unsolved cases. Nagaupod ang Vice Alcalde sa panawagan nga matagan sa hustisya ang mga biktima. Ginpahag ni Familiaran nga kung basehan ang datos ng otoridad, nagapabilin nga generally peaceful ang Bacolod matapos nga nagdubo ang crime against person and property, apang madamo lamang sa ang unsolved cases. Sinupag kay Familiaran, naghahatag man sang kabudlayan sa kapulisan kung wala sang testigo, nga mong ginasaligan sang otoridad. Sa nibulaan sa sulod sang anong kaadlaw, 3 ka mga separado nga shooting incidents na nagluntad sa Bacolod, nga
resulta sa kamatayon sang 3 ka tawo nagligan nga Agosto 26, 29 kag 31. Nagaupod naman ang sangguniang panlunsod sa pagkapilar sa Basiwa kag prime water infrastructure nga ikonsiderar ang pag-reinstate sang 60 ka mga empleyado agin kakas sa itong telikdan nga bulan sa Enero bangod sa redundancy sa posisyon. Ini ang basiman sa resolusyon nga inaprobahan sang Konseho sa virtual session kahapon nga adlaw Miyerkules. Una na nga nagpagawa sa desisyon ng Civil Service Commission Region 6 nga i-reinstate ang mga ginkakas empleyado kag bayaran ang ilang sweldo umpisa nga ginpahalin sa trabaho. Ang aprobado nga resolusyon ang gin-consolidate gikan sa resolusyon ni Councilor Archie Ibaribar kag Councilor Wilson Gamboa Jr. Si Ibaribar ang magaserbi nga main author sang resolusyon bilang chair sang Committee on Energy, samtang si Gamboa ang magaserbi nga co-author. Sa iban pa nga balita lokal, naglabot naman sa 105,112 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 641. Nadugangan ang probinsya sang Iloilo sa 216, ginusundan sa Iloilo City nga 126, Negros Occidental 66, 56 sa Aklan, 55 sa Capiz, 54 sa Guimaras, 52 sa Bacolod City, kag 16 sa Antique. Samtang 488 ang recoveries kinagdala sa kabilugan nga 90,611 kag 38 bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 2,479. Ang Western Visayas may 11,998 kaaktibo nga kaso sa COVID-19. Sa mga duga man natin nga balita lokal, ginpausisa ni Municipal Mayor John Ray Tabohara sa mga personnel sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang lugar nga ginlundaran sang Buhawi sa Barangay Bambugsay kag Gilungan sa Banwasang Kawayan. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Tabohara nga malas 5:30 sang hapon Agosto 31, naglaslas ang buhawi sa mga barangay apang ini ang nag-igo lamang sa baybay. Doon nga pa sang alkalde, may nagluntad man nga flash flood sa mga lugar bangod sa ulan, apang wala man sang ginbilin nga kahalitan. Sa karon ginahulat ni Tabohara ang report sang MDRRMO. Sa naligan nga Agosto 27, naglaslas man ang buhawi sa Barangay Manghanoy sa La Castellana kag Barangay Consing sa Banwasang Ibi, Magalona. Sa katapusan nga balita lokal, nagbato naman ang talatapan ng Vice Mayor Alcide Familiaran kag Congressman Greg Gasataya sa ang 1,000 kasakos ng bugas gikan sa presidente ng Grace Pharmacy nga si Ayan Lo. Sunod kay Familiaran, nagpasalamat ini sa donasyon kadungan sang pagsaulog sa ika-50 nga anibersaryo sang Grace Pharmacy. Sa karon nga nahulat pa sang Vice Alcalde ang proseso sa pagpanagtag sa amo nga bugas sa mga pumuluyo. Nagsuwestyon si Familiaran nga ipanagtag ang tig 2 ka kilo para madamo ang mahatagan. Nagpalamot man sang pagpasalamat si Gasataya sa donasyon nga dako ang bulig para sa mga pumuluyo sang syudad. Investigasyon sa kailabdanan ni Senator Bongo sa overpriced medical supplies, pangunahan naman ni Senator Pacquiao. Samtang multiple voting days, ginatanaw sang COVID Task Force nga patuman sa eleksyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong.
Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang Sige, dira sa kay Ma'am Vanessa Mayo kag Dr. Matt Mayo. Good morning dira sa inyo sa Minnesota, USA. Kay migo naton Roberto Juanbol Gallo kag Madam Alma Alvarez Gallo dira naman sa Las Vegas, Nevada. Good morning. Thelma Laguyo Servania kag kay Dina Magbato Malabago. Angela Gayondato Castillo, Nilda Yutes from Cavite. Si Kagawad, M. Samoso. Gawad! Basta gawad! Phil Alonsagay is also with us. Miss Jinke de Alagdon, Christine Minyes Villalobos, Lisa Joy Ilon Amoroso. Ate, wala na. Ako ganin nagwa man. Nadula nga ako ng signal. No? Ako ganin nagwa man. Tapos ang sugod sa akon si Hil Javier na. From Kuala Lumpur, Malaysia. Live video interrupted. Ripa si Glycia Ablaso. Nag-live video interrupted and Action okay. JM. Si Glycia Ablas, si Miles Martir, si Roda Carmona Binas. Ginagreet silang family Carmona sa Talok, kag Binyas family sa Pahanukoy. Cecil Ferrer, good morning. Og yun sila noon. May mga team na sila yaw. Sige lang, dasol na ang mga pang-eleksyon. Ay. Si Ma'am Van Mayo is watching from our gym. Hello. Sa kay buddy ko da, Matt Mayo. Yes. Hello. Good evening, Doc Mayo. Ambal ko ni buddy ko, Matt Mayo. Hello ko no, Action Eden. Hi, Doc Mayo. Jason Alegria from Camela Homes, Mandalagan. Loud and clear kamo sa Pulo Pandan. Uy, Camela Homes na loud and clear sa Pulo Pandan. Muna. True. Good morning. Alma Oligon, Serela Samar Aguilion, Mikey Montilla, Rami Magdasal, Feli Desma, Langga Palenge Pineda, Buena Baygar, Kindo Marilo Llanes, Roberto Salas de los Santos, Christine Caliejas, kag Melanie Rihon, na mayang aga dira sa inyo from Miss Jinke de Lagdon. Mark Moises, greet siya lang, Moises family, Teodorico Kagluntaw family, Sala Carlota. Yes. Si Jason Alegria, Galeaction Boy, may sugpon pa ito bala sa dalo. May harap pa? Sino pa kitang isugpon niya? Palaka North ko no. Good morning lang na kay JP Engalia, kag kay Barangay Kagawad Arnel Kapanarihan. Thank you. Sige. Sa din ka na to dason. Jason, okay. Kilain lang, hindi gagawa sa ako, no? Kathy Calatrava. Yes. Watching from Singapore. Singapore. So, di ka Singapore. Singapore. Thailand. Yung sa Thailand. Yan, ano naman. Di ba Chinese ng Singapore? Oo, daw Chinese. Pero ang majority Mandarin nga, ano. Hindi ko kabalo kalis ang Mandarin, kabang Fukien kag ano pa rin ang ibanda. Nga mga dialects ng China. Pero pwede ka man ka Ilonggo sa Singapore, Basta Ilonggo na storya mo Katilaw ko na. One time nagkatanaw-tanaw ako sa Blaklong ko bla. Tapos sa Lubong bla. May nagpalapit gulpi sa akon. Sir, 30 na. 30? Pulo ka $10 bla. 30 niya sir, 30 sir. Ikaw ha? Ikaw taga din ka. Taga Iloilo sir. Sa Kwanda bla sa Lucky Plaza bla sa Singapore. Kaya teleponan na ang Ilonggo ka man.
Ati siyempre sa... Siguro sa tono ng sa- pagsasalita. Wala naman ako nakahambal, pero dadabalaan mo na nga Ilonggo eh. No? Ilonggo tayo. Ang hangin mo guro doon sa Iloilo. Ang hangin mo nga dala halin sa Negros. Kaya sinapanimauan ako lang. Kasi tamis imo nga. No? Dos. Kaya halin sa ay, do ka tamis halin siguro sa Negros. Kita yung basi kita daw ginasubayan ko niya Lingos Negros niya. Tama na balang ba ano bala hindi na bala may sugpod sa may subay-subay. Kaya imposible na gambal tagi dugangan mo pagit ang pagka-imposible talaka. Jane Oiseser, good morning man. Kag Joel Tomias the second watching from Taiwan. Basi parinti ko ni kay lola ko Tomias man tumo. Tanan na lang parinti mo. Ate, hindi ka lang naman marinti. Daya eh, bala ka daw. Kita mo taga Taiwan, hindi ka mamarinti. Mo na. Sige lang ah. Be, check na tanay. Ang lola ko to Tomias to mo. Amo na ang gina spelling. Amo na. Kasi imo ya Tomyas imo ya. Tomyas imo. Greet man gali ni Kathy Calatrava Yayada. Happy 4th birthday kay Zaika Makilandra sa Brotherhood Sumag. Happy birthday to you. Okay. Perfect. David Gonzaga Jr. sang Barangay Estefania. Kay Norvi King II, welcome back. Ay, salamat kid. Thank you. Sinong gina-welcome back yan? Kita guro eh. Ay, ama. Hindi kami alin. Kita guro eh. Norvi King, hindi kami alin. Tani may music. Simo pa na yan, chimpo yan. Ay na? Oo, lain na subong yung mga army na yan. BTS Army. Si Action Marnie Kirao, BTS Army na siya. Asya? Ano na yun siya? Ato ba lang yung grit wala nila. Si Bongskok? Ano to? Si Ambot, sino to nga kokok to ah? Si Kurokokok. Buntokong. Ano? Buntokong. Kigagi ni Marnie ah? Sino to nga naman? Jungkook. Kurokokok ah. Sige. Jumarikok ah. Jumarikok, perfect. Standby sa mga balita national. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Sa detalye na sang mga balita nasyonal,
Handa si Senator Manny Pacquiao nga pangunahan ng investigasyon sa Senate Ethics Committee. May kangtanan sa giniligar kahilabtanan ni Senator Bongo sa ginbakal sa gobyerno nga overpriced medical goods kung ang reklamo ipalambot na sa panel. Sunod sa senador, magadepende ini kung may mapasa sa iya nga reklamo tungod bilang chairman sa Ethics Committee. Ginpasiguro ni Pacquiao nga iya ini pag-aaktuhan. Ginhimo ni Pacquiao ang pahayag matapos ipagwa ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Richard Gordon ang posibilidad nga mag-imbestigar ang Senate Ethics Committee bato kay Go angot sa koneksyon sa anay head sa Department of Budget and Management Procurement Service nga si Christopher Lawrence Lau. Handa na naman si Senator Bongo nga sabton ang anuman nga investigasyon nga himuon ng Senate Ethics Committee angot sa ginaligar iya kahilabtanan sa anay Department of Budget and Management official nga ginakwestiyon sa issues ng overpriced nga pandemic supplies. So, sa senador, ginarespeto sini anuman nga reklamo ka investigasyon nga himuon sa makaupod man niya nga senador. Ginpasiguro ni Go nga wala siya sang ginatago kag wala ini sang ginakahadukan mangud wala man siya sang nahimo nga sala. Masobra 4,500 ka doses ng COVID-19 vaccines ang nausik apang sa DOH. Nagapabilin pa ini nga manubo sa briefing sa Committee on Health sa Kongreso sa pondo sa DOH sa 2022 budget. Ginpahayag ni Undersecretary Mierna Kabutahe nga very well managed ang pagdumala sa cold chain facilities para sa COVID-19 vaccines. Sunod kay Kabutahe, ang nausik nga bakuna ang halin sang Marso tuto Agosto 20 to 2021. Sa datos tuto Agosto 29, masobra 33 milyones ka doses na sang COVID-19 vaccine ang nabakuna sang gobyerno. Gina-question naman ni House Committee Chairperson Helen Tan kung nga wala sang pondo ang dugang nga testing facility sa ginadusong nga pondos ng Department of Health sa 2022. Sa panel budget hearing, ginpahag ni Tan nga wala sang ginalokar nga pondo para sa molecular laboratory o pagbakal sa equipment para sa pagtukod sang dugang nga laboratorio sa proposal sa DOH. Ang DOH may kabilugan nga 242.92 ka bilyones ka pesos nga proposed budget para sa 2022 kag dako nga bahin sini ang gintegana para sa COVID-19 initiatives kag mga programa may angot sa Universal Healthcare Law. Ginalan pa naman sa COVID-19 Task Force ang gobyerno ang posibilidad nga multiple voting days para sa 2022 elections para malikawan ang posible super spreader events. Sa isa ka forum, ginpahayag ni Secretary Carlito Galvez Jr., posible hindi matigayon ang traditional nga isa ka adlaw nga pagboto bangod sang pandemya. Ginpatag ni Galvez, ila nakitan sa US kag India nga naglala pagid ang sitwasyon. Sa karon nagapakig-angot ang National IATF kag National Task Force Against COVID-19 sa COMELEC para magpangita sang paagi para mapanubo ang paglaptas sang virus sa tion sang eleksyon. Tialikdan nga Mayo, gipahayag ni Commissioner Antonio Co. Jr. nga plano sa ang pagpatigaan sa isa ka adlaw eleksyon apang pwede mapalawig ang oras sa pagboto. Sa katapusan nga balita national, ginanunsyo ni PNP Chief General Guillermo Eleazar nga ginkakas na sa serbisyo ang 7 ka pulis nga ginrekomendar nga pasakan sang 6 ka counts sang murder kag arbitrary detention. May kangtanan sa kamatayan sang 6 ka mga abyan nga napatay sa ginaligar fabricated nga drug operation sa Bulacan. Sa ginpagawa nga video message ginpahayag ni Eleazar nga kalakip sa ukon upod man sa 7 nga ginkakas among ila 8 pa ka kaupdanan sa natabo nga drug operation sa bulan sa Pebrero 2021. Sunod pa sa PNP chief, siya mismo nagperma para sa dismissal sang 15 ka pulis matapos na pamatud-an sa ginhimong investigasyon nga gintanom lamang ang illegal drugs kag armas luthang agon magwa nga lehitimo ang drug operation. Liwat ginpanumdum ni Eleazar nga hindi kinahanglan pagkonsintihon ang kaangay nga mga pulis tungod sila ang nagaguba sa kampanya batog sa illegal nga droga kag integridad sang PNP. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Standby sa dugang naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig.
padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan. Yes, good morning liwat kag sa taga-Hinubaan dira sa Alagad Radio. Maayong aga dira sa inyo kag Kevin Henry, no? Alagad Kevin Henry. Kay migo ko da Eric Tenerife. Manawag ko guro siya may pay. Ha? Panawag ah. Nawag ko kay Wala pala may kapugong sa imo. Wala man. Wala man. Basi bla kon may mareklamo. Sino mareklamo? Kaya kiganta. Janice Torrido Espinitra. Good morning, no? Erwin Dicatoria Gonzalez sa Barangay Maaw, Bago City. Kay Fema Alanza Trinidad. Good morning, man. Sige. Di ka nagabasa man, wala nagasunod sa ako. Ang nga sa akon si Janice Torrido Espinitra. Ate, amo na basa ko bago lang. Managali. Diri na ta kay Fema Alanza Trinidad. Fema Alanza Trinidad. Good morning, man. Kay Juvie Monares. Of course, Hil Javier. Sa Quiapo. Sa Quiapo, oo. Salamat sa pagpamati. Maraming salamat sa pagpamati. Tagalog. Matagal ka na ba dyan? Ay, hindi. Kabago-bago lang ko dito. Wag ka dyan. Baka kagatin ka ng subay. Paano mong nalaman? Ilonggo ako. May bata. May suna na ginasunod-sunod na sa Manila nga. Ay, wag ka dyan. Baka kagatin ka ng subay. Ating alas. Anong subay? Kaya Maria Teresa Bulaklak, good morning. Of course, ari na si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, top fan. Stay safe always, God bless, and more power. Perfect. Hamalamina, good morning, man. By the way, gusto ko ulit congratulate bala sa ato mga winners naton Black Sun Eden sa Kwan. Sa ano? Sa newscasting competition. Yes, bala, no? oo. Congratulations kita. Abi mo, doon na-amaze man ko bala sa mga Kwan mo, mga entries nila. Yes, oo. Hindi basta-basta. Hindi basta-basta, no? Pero tinga, ano bala panawag sinigani, ka-creative man sila, no? Oo, grabe potential ng mga kabataan. Yes, oo. Makambal do tigulang. Sino ka dito nagdawag? Arellano, pilido. Yes, si Arellano. The son, kakwa na. Si Junel, ito bala yung ngalan mo. Ma-amaze ka bala sa ilang paghimo, sa ilang mga newscast. Bala yung mga stand-upper. Puro stand-upper, no? Kagang editing, gidya nila. Action boy, dala na. Dakit syempre. Feeling ko kung why ko DB sa Action Radio, tapos may intra ko, hindi ko tukbalo ya. Oh, yeah. Bisan sa mong pa-brown mo ko sa motor, hindi ko tukbalo. Siyempre kasi tinta ka na, uli na nag-evolve ang technology. Na yan. Calculator lang kay... Bisan wala pa gani calculator, tangla-tangla lang sa langit, di ba? Subong yung Action Boy, lain na gid yung mga panahon. Lain na gid yung tiyempo sa mga kabataan, subong kay bisan 3 years old, 4 years old, kisa ka balo na magpiti-piti sa cellphone. Pero di ka pa, ang tigulang, pagkapatudlo sa kabataan. Kaya anong tanak kay igo nila madiskubrihan iya ang cellphone. Ulihin na. Hindi man ulihi, ha? Gagamit mga migyapon, pero text and call lang kami, ha? Text and call. Tita, may keypad ka na. Si Hada ko bala Caitlin Nang, no? Man, galing kay
damo pagid ang mga kuan man, mga perte. Yes, Oh. mga kuan pag may grabe pag ito yung action boy, mga preparations ng iban mo. Yes. Manapakita sa aton mga action nila, mga kuan, mga entries nila. Oo, kay tigin pa may voting, may online voting pa to action boy before ang top 10 mo. Di mga action tagin to yung nagpili isang top 10. Okay. Oh. Yes. Tapos Then kita nag-trim down to sang kuan. sang kita napili sa winners, among the 10 from among the 10 kuan ng May top 3 na may namayag top pa. 3 kita. So mayo may mga potential sa mga kabataan. Oo. Kaya make use naman action boy kasi syempre yung topic to nila COVID-19. Hindi subong ka face-to-face. Usually action boy, ano na mo face-to-face na bala mo muna sa mga eskwelahan bala. Na may mga competition nga muna ka ngayon sa mascom nag-prepare kami na ganito kaya subong due to COVID restriction make use na lang sang technology para makapatigayon sa gyapon makabuli pa sa mga students. Ang mga schools press conferences why na anay ka kuno kay amuda tani ang competition sa mga kabataan mo sa mga schools press conferences bala. Yes, so ang ilang nga press conferences sila gid contest mo atong press conference. True. Grabe. Matinte sa press conference ni. Tapos ti mamahaw ka dahil. Tapos Tapos so, nadunduman ko sa Comigol, sa isa naman Comigol sa video. Nya, oh, musta? Nya ba, doon nagdako-dako lawas. Tapi may katin ko press conference. Hala ka lang Nya doon nagdako-dako aton. Nya, pero may kagrup latin, kagrup press conference. Tuod na action boy. Sa una, may press con man ang nokpo, press core mo. May mga pamahaw, ginay action boy, ang iban dayon mabali nga may pamahaw ako may pamahaw makadto ako wala hindi magkanto di sa mga action boy wala na may mo kay virtual na nakasave ang mga nagapa-press conference nakasave tsaka to action boy daw mo gini nakasave actually kay grabe pang gani nga pag-save kay ang classmate nun sa una blind ko na paglawa pangalan niya napakasal sila ang reception virtual bali sila lang kakaon kung gusto mo intra mag-istorya sa ila sulod ka sa Zoom pero wala kayo may ginakaon niya Hindi siya pwede ka padala? Hindi, wala sila pa. Siyempre, yawan sila padala sa manong po intra. Hindi sila para sa Mega World. Sari-sari. Oh, grabe, Mega World Action Boy. Nailista ko tabi. Ito, wala ko to na experience. Ang mga mo na may bukas-bukas, may aso-aso. Wala nga. Ilista ko tabi. Lista ta ka sa Exos Party. At sige, lista ta ka. Yeah. Standby! Sa Grab to, mga spambok friends. Standby sa aton mga dugang nga balita. Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Sa detalye sa Balita International, ginpahag sa Moderna ang batch sa COVID-19 vaccines nga gindala sa Japan ang na-contaminate sa stainless steel particles apang wala nagalaom ang kompanya nga may risgo ini sa ikayang lawas sa mga nabakunahan. Ang US biotech firm ang nagapantuban sa karon sa major setback sa Japan, bangod linibo sa mga doses ang ginsuspend bangod sa foreign substance nga na-detect sa mga vials. Ginaimbestigahan man sa otoridad ang pagkapatay sa duha ka mga lalaki nga nakabaton sang nasambit nga bakuna. Sa joint statement sa Moderna kag Japanese partners nga tekada, nasaad nga ang contamination sa isa sa 3 ka mga suspended vials ang gina-trace na agon may balaan kundi nagsala sa produksyon. Dugang pa ang mga metallic particles nga ma-inject sa muscle ang makatuga lang sa site reaction apang hindi man makatuga sa kamatayon. Sa ilapat ang mga stainless steels ang masami ginagamit sa heart valves, joint replacements kag metal sutures kag staples. Ginpahayag naman sa Bureau of Treasury nga naglambot na sa 11.61 trilyones pesos ang utang sang Pilipinas tubdob sa katapusan nga bulan sang Hulyo. Sa report sang ahensya, ang utang sang Pilipinas ang naglambot na sa 444 bilyones pesos o kung 4% nga nagsaka ikumparar sa bulan sang Hunyo bangod sa pag-depreciate sa peso matapos naghulam sang kwartang gobyerno nasyonal gikan sa foreign kag local lenders. Dugang pa nagsaka sang 26.7% ang utang sa Pilipinas ikumpara sang nagligad nga tuig. Naibaluan nga sa sulod sang 5 ka tuig sa idalom sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, nagdoble ang utang sang Pilipinas. Sa aton nga foreign currency rate, ang US dollar 50 pesos kag 5 sentimos, Singapore dollar 37 pesos kag 21 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 44 sentimos.
Sa ato naman yung Balita Entertainment, nag-intra ang aktres niya si Julia Barreto sa Philippine Coast Guard Auxiliary K9 Squadron. Sa Facebook post ito Miyerkules, ginabi-abi sa Coast Guard si Barreto kag mismo si PCG Commandant Admiral George Orsabia ang nagpanguna sa oath-taking ceremony ni Auxiliary Ensign Barreto. Ang boyfriend sini nga si Gerald Anderson nga may ranggo nga Auxiliary Lieutenant Commander sa PCGA K9 Squadron ang nagtambong man sa seremonya. Bilang senior appointee, si Barreto natagan sa oportunidad nga maghatag sang mensahe kundi nagpasalamat siya sa PCG sa pag-abi-abi sa iya. Sa sports, nagdaog sa unang ation ang Team Terra Firma Jeep batong sa San Miguel Beer sa hampang impetikan sa Don Honorario Ventura State University Gym sa Bacolor, Pampanga para sa 2021 PBA Philippine Cup sa score ng 110-104. Ginpukunahan ni Huami Tiongson ang Team Jeep matapos may 28 puntos sila pasulod. Nagbulig pa abanses ang 16 puntos sa team sa second half. Suno kay Coach John Cardell, mabudlay pierdihon ang San Miguel Beermen apang gipanumduman niya iya mga players nga maghinay-hinay apang siguraduhon ang tanan nga mga tira. Balita Espesyal! Merry Christmas! Action Boy, regalo ko. Totoo na ganang imo kay September 2 pa lang Merry Christmas. Uy, kay Burmans, Action Boy. Maya man na nga makapreparar. Tipikal ko nga Pinoy. Maya man na nga makapreparar ang tanan nga mga ihada kag ihado. Oo. Mayara kaya mo na nasubong mga ihada kag ihado na ay, ambot. sang regalo. Wala na iya mga nakapuya na nga statement nga mabatian sa mga Mayara ko na next na nga balita special mga mga cliche na bala nga mga statement during Christmas. Pero nahon ta Action Boy, ang mga usually nagakatabo bala sa Pilipinas sa pag-umpisa sa Burmans. Kami ko pandemic. Ano naman? Di ba kalimtid na yung pandemic? Okay. Ang una Action Boy, ang BRR season. BRR season. Tugnaw. Oo, nagkakaamat-amat na Action Boy, mabatsyaga na mabugnaw nga panahon sa Pilipinas. Perfect ko na for cuddling. More comfortable travels. Okay. Di may mga, hindi sila SMP. Ano? SMP. Samahan ng malalamig ang Pasko. Perfect. Sabi mo kung may No teenager ka ba? Kaya mo na dugay na mga dugay na samahan ng malalamig ang Pasko. Di malamigid man ang Pasko. Ang Disyembre ko ay malungkot. Pagkay wala sang 13th month. Amo na yata ni. Ay, ilay. Ang next Action Boy, pero maubos na ni para lain naman sa Saturday. Longer nights, Action Boy. May experience man ang winter solstice sa Pilipinas. Temprano pa na nagadulom. 5 p.m. usually dulom na, di ba? Kag adlaw na nagasanag. Yes. Amo na siya Action Boy. Ang next Action Boy, peak kakanin season ko, no? Burmans na siya. Kaya kung unda, ano ganing unda sa ito? Tigalalag, Pista Minatay, popular ang suman, sa Christmas ko, no? Puto Bumbong, pagka bagong taon. Galing mo na dito na to sa Luzon niya, sa mga puto bumbong na to nga kung Christmas. Pero may-ari man di sa ato. Di sa ato niya ng pandesal na diya. Sa ato niya ng steak. Steak. Barbecue steak. Barbecue steak. Naman Action Boy. Tapos ang kakanin ko no is steak Ha? Steak-o. Pwede man. Medyo tamis sa chocolatey. Kagang Bali Action Boy, kakanin is indeed the heart of Filipino culinary culture. Ay, galing Damong ito actually Action Boy sa mga kakanin. May ano pa na, may explanation pa na. For example, sa Christmas, sa New Year, dapat may suman latik para close family ties ka. Correct. May suman or ano daw mga... Para pagpanupok mo sa fireworks, sa pyrotechnics, mapilit kamot mo. Mapilit sa kamot mo. Daw ka perfect. Pagabuya, dito man? Nakadugay maglupok. Nakadugay maglupok. Kalot tulad yung wayaw. Arig na sa ulo yung kagapilit. Nante, you will welcome 2022 without a head. Palak. May lang kung palak lang.
Kalain. Ang next action boy, colorful light displays and festivals. Correct. Bisan action boy to, hindi ka bala, so subong syempre may pandemic, usually 'di ba, may mga lights on sa mga mall, sa mga city hall sa kada municipal kag police station, municipal kag city hall sa kada banwa Sa syudad. bago gani, may lights of bago eh. 'Di ba, no? Pero ti subong action boy do wala na. Pero may ara na to yung tupad balay namon action boy September 1, actually August 31. May Christmas lights na. Nag-lights on na sila yung action boy. So good luck sa ila sining kuryente. Kaya sa kuryente dan subo. Pero iba niya malaba, pagka September, butang dahil Christmas Yes, decoration. so bisan may tigalalag pa na ha. Ang Pilipinas is the may longest Christmas celebration. Yes, correct, action boy. Bisan Tatlo, 4 na bulan. bulan. Bisan may labyan pa ng ating kalalag, basta may Christmas lights na kundi ang Christmas tree. That just goes to show kung paano ka paano ba ang pagka-hopeful sa mga Pinoy. Yes, correct in action boy. Kag namin ginagaling. Looking forward sa namin ginang feelings ang mabatian ko walang kanta, wala nga may tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ay na. Diba? Wala ganyan tatalo yung action boy. Correct. Ang kaligayahan Ang ako na walang ang Pasko ay sumapi. Pangaruling ng imo. Pangaruling ng imo. Amo na siya action boy ang next stop. Unlimited jingle bells and carolings. Pero usually, di ba action boy? Ay, nano to man. Ang aton sininga na anaran, di ba? Or, kumbaga, allowed is December 16. Sa caroling. Sa caroling. Pero dugay-dugay. Oktubre, bala, may pangaruling na sa balay. Ay na? Oo, tapos kisa bala doon naman ko na kanisa, sa kakaroling kami, alas 12 kagawon, kakaroling pa kami mo. Ay na, panghukaw na ganyan. Panghukaw rin yun. Yung imbis kitagahan ka mo dako, mahabuyan ka mo guro. Kaya alas 12 kagawon, nano ni si Leila, yun man. Kag ti, sadya na action, kisa bala mga bata, at least dumano-ano mo lang kay ti, tagaan mo, 5, 10, mga bata, mo inatipo na nila. Galing kay karulingan. Mga ruling. Ang mga ruling, bala si action boy, may ginaguyod, yung mga speaker, tapos nakaano sila na grupo, tapos naka-costume. Doon huya ka bayad 20 ha. Ano na huya ka magbayad 20? May kuwan pa na, may do invitation ba? Do letter pa na. Ma'am, good morning. Merry Christmas. Hindi pa na amo na adlaw maiyatag nila, papiparahon ka na nila, yung mga kadto ko. Ati Mayo to sa inyo, kaya gina-prepara sa amo niyo, wala na rin siya, bal. Okay, ready. Ano dumuya mo talaga hatag 20. Naka-costume. Naka-costume action boy. Hindi ka na imbes nga 20 lang yatag mga 100. Sorry ang mga next nga mga ang namin pa kasi kabataan niya. Ito ba kanta kabataan tabi nga. Way pa nagasanto We wish you a Merry Christmas. Jingle bell, jingle bell, jingle. Teka mo na sila. Tapos magkatag mo siya, thank you. Ang babait niya, thank you. Laga na sa dayon. Paglaga niya, daw na upo dyan niya, tututog na. Or hindi ka ni action boy. Pilato ginagawa. Dukla na yan. Tulok ang ginatag yan. Pagka mo nagkabatag, Carol, hindi na ako mo tumang recruit. May recruitment agency. Ginambala pa na ito lang, iban lang ako pa, iban ito nga pataan mo niya, dito ka mo kayo pangatag-hatag, to sila. Ang iba na action boy, hindi, example, isa sila ka-grupo, tapos naman gani, dito, ikaw naman dahil. Oo. Pag nagkakaruling na siya mo, tapos may araw di gulak, iba. Isa-isa sila gani. Very witty sa mga kabataan. Gali isa lang sila ka-grupo. Gani, isa-isa ka lang nila. Gati pala itong imo niya. Katalaka. Ang next action boy, amo gining isagid sa Pilipinas, amo ni wala taga Mangaranon kay early holiday shopping bazaars all over. Pinagusto lang action boy. Amo na balahan nila, Burr months are the season to shop till you drop. Amo na action boy, tanan yung mga sale, lalakad tuan. Amo nang iban 13th month. Usually 13th month ginatag ya. Syempre before gid December 24 o 25. Pagka December 24 o 25 nga ka na kay wala ubos ng 13th. Mahal lang gatag sang 14th kag 15th month. May ara gatag 14th, 15th month. Yeah, so may ara action boy. Ang next action boy tatlo na ubusan tani. It is the season for reunions. Usually kung wala COVID-19 pandemic, ang mga high school reunion. Kami December 30, usually di ba action boy amo ginaiya na December 30 kami ya. Oo. Tiyan mo na subong. Kay ti alang-alang subong. Ang next action boy, more long weekends.
Okay. Yes, Damo more kan nung mo, weekend. damo sa 24 Oo. dan. Kung isa usually 24 half day lang. Oo, tapos 25 wala 25 na. ang iban ka consider pa 26. Pagka 26 why pa na. Oo, tapos ang December 31. 30 pa lang, why na kay 30 Rizal Day mo. Oo, yes, Why na 30, 31, man. Kung natupabi, butanta matupabi ang 29 matupa sabi matupa sabi mga Biyernes ang 29. Sabado dumi. Lawig. Kisa gina sandwich pag ginasyon boy mo na, amo na. Abi ko ano sa una, sandwich day bala sa una, kung adlaw na sa mga sandwich mo. Ayaw mo na. Gali kayo na sandwich, gali ang Sandwich and holidays. day, Yes, kagang work days. Ang last reaction boy, handaan pa more. Amo na nga, Parang Pinoy nga kabudlay sang summer body. Dili sa Pilipinas, kaya September, ang iban, may birthday, ang October, tani, dili sa aton Bacolod, maskara. Sa una, in my Wala younger days, basta December, workout ko 1 month. Oo. Amo na sa for the month of December lang. Go work out. Gamo na. Ay, paano ka gali? Kaya para na sa mga Christmas parties. Preparations, di ba? Sundan na action boy. Manang ang December, 31 nakadlaw mo, ang Christmas party ko, tag-48 ka. Kaysa isa kadlaw, tag-2, tag-3. Grabe, no? Tag-48 yung kinakantuan mo ang Christmas party mo. Yes. Di ba? Pero before, pag December action boy, September, kabi may birthday. Kung wala pandemic, October, may mga celebrations man. Bacolod, maskara. Correct. Pagka November action boy, may ara pa tigkalalag. Oo. Di ang tigkalalag tayo, imbis nga pista minatay, ang pista ya sa tao. Ang buhi. Ang buhi, yung pista ya. Ang buhi. Kay gapalibog, ano yan da? Tapos sa pista minatay. Amo na yung action boy, ang mga buhi, siki ang sa kapista. Pinoy. Pagka December dayon, tiyan mo na. Why Christmas kagaro parties. Christmas party ang November 26 para sugod na Christmas party. November 26. Oo. Kaya ko ang iban talaga pang invite Christmas party. Kabalo sila nga sa Kadamo. December. Kabudlay sila magsulo sa schedule. Iban niya December 26 ang Christmas party na kami ha. Ay, grabe. Very advanced. Anyway, no? Tiyan mo na siya, action boy. Sige. Wala gid niya tatalo sa Pasko Correct. sa Tangpa, Pilipinas. Kita pa tamyo ni Manini mo one ball sa ang Consul General nga si Arman RJ dira sa New York, no? Kag JJ Havelosa. Uy, Maninoy! Sa Iloilo. Good morning, no? Mila Alit, good morning man sa imo, Mel. Thank you for sa imo nga pag-monitor. Nakabla si Kap Bob Asan ba sa Barangay 3. Napatamyaw niya lang si Kap JR Alcantara sa Barangay 12. Uy. Kag si Kapitan Strong Bravo sa Barangay 10. Awak lala na kami ni Strong yan, no? Good morning sa inyo mga kapitan. Good morning dira, no? Yes, good morning man kay kagawad Monica Prudente kag kay Ma'am Mercy dira sa may Barangay Nanunga sa Hinigaran, kay Tita Rose kag kay Tita Che kag kay Elijah and Elaine dira sa Golden River Subdivision. Good morning. Nice alphabol mga agaman. Yes. Sa Saragossa store dira sa may Libertad Public Market. Good morning kag salamat gid sa pagpamati. Kag si Hilavier Gliway na to sa Quiapo. Eto na siya kuno sa South Korea. Kuala Lumpur. Sa South Korea, sa Kuala Lumpur, Malaysia. Yes. Ito na to sa gali. Ito na siya. Melanie Celeste Dasas. Oy, bidad, mga agad sa imo, ha? Sa may Barangay 14, no? Yes. Dennis Nuestro, morning man. Oy, Engineer Ray Ruiz. Good morning, ha? Dila sa Kanduni, mga aga. Kag si ABC President Ed Pregua. Good morning, man. Salamat kita kag sorry kung may mga nalipatan kami nga i-greet. Sige lang dason kay makakuha kami ni Action Boy Black time for Para greetings. pag-greetings lang, gid. Okay, mga ka-action, standby na kita sa Action Hotline. May kaupon ninyo sa Action Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Once again. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.